sa Good Vibes. Food delivery rider nga nagbulig neutralize sa babae nga mayara sang diferensya sa pamensaron ginhatagan sang award ni Mayor Albi. Yaring report ni Nico Delfin. Nangin instant hero ang food delivery rider nga si Arnold Malba sang iya ginakos ang babae nga may diferensya sa paminsaron nga sadto nagmaoy nga may bitbit nga kutsilyo sa circumferential road sa nagligad nga simana. Sa buligban sa mga gwardya kag pulis, natigayon nga na-neutralize ang babae. Gani kaina personal gin kilala kagintagaan sang reward ni Mayor Albi Benitez si Malba na tungod man sang iya pagkabaganihan. Hindi pala hapos mo for an ordinary citizen to do something beyond what they are asked for. No? So may mga cases nga ang tawag nila, a certain individual will go out of their way kay, I guess, natakang ka sa traffic, kamuganig yung una siya o ano? Una-una sir, namangkot po kung gaano katugay. So sabi siya yung isang pamangkot ako medyo dugay na daw. So naka-idea po kasi yung attention sir, tari sa mga damang tao. Nung kita sa video, naglibot ko, tapos nag-stop ko sa likod. So ito ko na point. Lubos naman ang pagpasalamat ni Malba sa alkalde kag bisan sa mga netizen nga nagdayaw sa iya. Pagiman sa nabaton nga kwarta gikan sa alkalde, luyag ni Malba nga magamit ini para sa pagpabulong sa iya mga ginikanan. Overwhelmed ako tapos ano lang, unexpected. Mga guys sabi nila unexpected ko ma-recognize ko nila. Anong himuon mo sir sa ano? May monetary siya galing nga ano? Anong plano mo? Una siguro baka sa nanay ko, dagdag baka sa nanay at tatay. May masakit parents mo? Para kay Malba, iya lang ginhimo ang iya masarangan agod mabuligan sadto ang mga otoridad. Sa video nga naglapta sa social media, ginpakita ni Malba ang kaisog agud lang makontrol ang nagwaras nga babayi. Mabakalang man siya kuntani sadto sang kaldero sa malapit nga department store sang malabyan ang amo nga sitwasyon. Anay security guard si Malba kag para sa iya, hindi siya magduwa-duwa nga magbulig sa mga kasubo nga sitwasyon kung nagakinahanglan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.